Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Pagpanghawan sa mga waterways kag pag-dredge sa Iloilo Floodway ang pilagid lamang sa ginapananaw nga solusyon sang alkalde agod mapahagan-hagan ng pagbaha sa syudad. Sa bulig sa mga propesor sang University of the Philippines, Visayas, nahibaluan ko na ang mga rason sang pagbaha sa syudad sa kada magbundak ang ulan. Ginpresenta nila ang resulta sang pagtuon kay Mayor Jerry Treñas. Ang pagkitid sa mga waterways kasubong sa mga creek kag suba ang isa lang sa mga mayor nga rason sang pagtaas sang level sang tubig sa tion mag-ulan. May mga recommendation sila. Ang una nga tanan nga mga creeks, ang rivers naton, ang aton nga mga streams kinahanglan ipalapad gid kag ibalik sa daan. Kay amo gina ang causes ang aton pagbaha diri. Nakitan man sang alkalde ang pagnabaw sang Iloilo Floodway bangod sang mga duta nga ginanod diri sa tion magbundak ang ulan sa kabukiran. Nahibaluan tuman kadako ang bulig sang Iloilo Flood Control Project para sa syudad, gani nalikawan ang pagluntad sang mas makahalalit nga baha sa tion malain ang tiyempo. Kinahanglan man i-dredge ang Haro River. What we are already doing now together with DPWH, kita gasto sang gasolina sang dredger sang DPWH. Nagsugod kita sa mouth gid sang Dungon Creek dira sa Iloilo River. Sa subong ara na sila sa likod sang Mega World. And sige-sige nang ilang dredge. We will be dredging the whole of Dungon Creek hopefully nga makalabot gid kita sa ungka. Ang duta nga makuha sa ginadredge sa floodway kag mga creek gamito naman sa paghimo sang mini forest. Nagapati man ang alkalde nga kinahanglan ibalik ang reforestation program sa mga watershed. Isa na nga ginaistoryahan kag sang una sang tiyempo ko nga mayor pa ko, nagaistorya kita sa mga munisipyo man nga ara dira ang aton nga watershed, no? I think we will have to go back to that. Sa masunod nga simana, magasapol ang alkalde sa Iloilo City Engineers Office, City Environment and Natural Resources Office, kag Department of Environment and Natural Resources, kaupod man ang UPV professors, agod istoryahan ang findings sang pagtuon kag makahimo sang konkreto nga mga plano. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Plano nga pag-renovate sa mga public market ang nagsugod na. Ginpresenta na kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang plano para sa Haro Big Market. Kabahin sang plano amo ang pagbutang sang refrigeration kag bagsakan center. Isa lang ini sa mga public market sa syudad nga ipaydalom sa rehabilitasyon. Kabahin sa plano sang lokal nga panguluhan, patahumon ang mga merkado publiko sang syudad. Ang plano is really to rehab the whole market, no? Kay ang plano naton ang sa babaw ya parking, ang sa dalom ang aton nga market, no? Para nga pasakaon naton kay ang baha bila para nga masabat na naton ang problema sa baha. Aminado ang alkalde, nagakadula ang interes ng iban nga mga nagapamakal sa mga public market bangod sang kakulang sa parking space. Isa sa mga kabahin sang plano nga pagbago sa sitwasyon sang mga merkado publiko amo ang pagbutang sang parking area. Ginahulat na lang subong ang pondo nga pagagamiton sa rehabilitasyon. Ang ginahulat ko na lang ang final nga desisyon sang board sang DBP, no? Naaprubahan na to sang presidente para sa aton nga ospital kag sa markets naton, pero ipasa pa to sa board of directors sang DBP. Sa subong nga wala pa natigayon ng proyekto, may pila na ka mga public market ang amat-amat nga ginakayo, pati na ang rehabilitasyon sa mga drainage. Masobra 5,000 nga mga endemic trees ang ipahamtang sa 3 ka mga tree parks sa Iloilo City. Subong pa lang amat-amat na nga nagapatubo sang endemic trees ang City Environment and Natural Resources. Iniigatanom sa 3 ka mga lugar sa syudad nga pagahimuon tree park. May 3 ka hektarya nga duta sa barangay Lanit Haro nga sobra para mangin settlement area. Diri igabutang ang isa ka tree park. Tunga sa hektarya ang unahon nga tamnan sa mga kahoy. So nasugod lang kami sa 1.5 hektar anay, no?
Hibalan mo, kadalom. So, ang mamanage lang nanay ato na to. So, we will start with the 0.5 hectare. So, ina siya may plantation area, may shed, tapos may para sa wildlife, no? May pond. No? So, do compact lang siya anay, no? Then, as we go along, sige naman develop naton sa other parts and that. Ang ikaduha nga tree park, ipahamtang sa baba sang Batiano River sa Barangay Boulevard, Molo. Ang sa Boulevard na iya, accretion na siya. Do uli na siya. So araw naman na siya sa baba sang Batiano River. So ang plano ya sinaya ginatingwaan subong i-develop sang Ayala Foundation. Ang ikatlo nga parke, amo ang mangrove ecopark sa hinactacan sa La Paz. Nasugura na ini 5 katuig na ang nakaligad. Kag subong, sugura naman ang phase 2 sang programa. Magluwas sa mangroves, magatanom man sang endemic trees sa lugar. Nahibaluan nga antes pa man ang pagpahamtang sini nga mga tree park, padayon ang pagtanom sa mga mangroves nga ginahimo sang senro. Sang Nobyembre 12, may 2,682 ka mangroves ang ginpang tanom. Samtang, sang Nobyembre 17, may kapin 5,228 ka mangroves ang natigayon man nga natanom. 140 ang ginpang tanom sa Esplanade 2. 1,105 sa Esplanade 4, 2,542 ang ginpangtanom sa mga porsyon sa Haro, kag 3,983 sa Barangay Bitoon, Haro. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.